Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:04. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi, Aksyon Brian, kag sa aton mga listeners, sari atag naton lakat sang aton tiyempo sini nga gabi. Lunes kita karon Enero 25 tuig 2021. Sa kabugusan ang tail end sang frontal system sa gihapon o konser line nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang naaminhan kag Central Luzon, partikularmente diri sa Cagayan Valley, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, kag Northern Quezon, ngang ila tiyempo magalumon ang kalangitan na may lapta-lapta, ini nga pagtupa sang ulan, kag pagpanaguob. Ang ikaduha nga weather system sa aton ang muning hangin amihan, o kon northeast, area nagaapekto sa iban nga bahin sang naaminhan, kag central sang Luzon, ngang ila tiyempo magalumon man ang kahawaan. Nga may mahinay kung manipis lamang ang mga pagulan o kung pagtulo-talite. Diri naman sa lugar sang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, sa iban nga bahin sang Cordillera, Administrative Region, kag Central Luzon. Kag ang maayo nga tiyempo ari sa Metro Manila, kag sa iban nga bahin sang aton pungsod, nga may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin lamang ining pagulan, halin niya sa localized thunderstorms. Ang naaminhan sang Luzon kag sa nasidangan nga bahin naman sa Central Luzon, ara sa kasarangan hasta sa may kabaskugon, nga hangin halin sa direksyon namin na nasidangan nga may kasarangan, hasta nga mabalod ang kadagatan. While ang mahinay hasta sa may kasarangan naman nga huyop sang hangin halin man sa direksyon namin na nasidlangan sa gihapon, ari sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya,
nalakip kita diri sa maayong aton tiempong may pagulugal ang aton kalangitan hasta nga magalumo ng aton kahawaan nga may dala lang ininaligwin nga mga pagulan ng aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip ng syudad sang Bacolod. Kag ari kita sa mahinay hasta sa kasarangan lang mga pagdupoy-dupoy sang hangin. Halin ini sa direksyon namin na silangan sa gihapon, mag-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sa aton kadagatan, ari normal, ara sa makanay asa sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag ang aton nga taob action drawing ito alas mauna ni ang hunas alas 7:02 sininga gabi .2 metro ang kanabon magabalos ang taob alas 3:04 karon sa kagahon sa takos nga 3.1 metro ang kadalumon. Kag ari kita 25 hasta 32 degrees Celsius o kon 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Sa dugang informasyon si Bulkan Kanlaon. Musta siya? Nagtayog ni duha lang ka volcanic quake no sa 24 oras nga aton nga pag-obserbar. Kag kasarangan ng iyang pagbugas ang puti nga aso nga nagtimbuok ini pababaw mga 300 metros antes siya nagkulap sa direksyon amin na nakatungdan ako northwest kag southwest nabagat na nakatungdan sa aton man nga obserbasyon. Kag sa gihapon amo ni mga parameters no ari kita sa alert level 1 sa gihapon. Kag sa earthquake information base sa aton nga 24 oras daw wala sang palibot diri sa aton sa Negros Island no. Kag nagasabat nga pagtulutay og diri sa Cebu, Bohol, diri sa Panay, Huaygid no. Puro General Juan Luna dito sa Agusan del Sur, Davao Oriental. Kag dito man sa Batangas kag sa Luzon. So safe ang aton di sa palibot sang Negros Island. Action drive. May ganda kipagigo to sang 7.1 nagligad to sa portion sang Davao area diri sa aton linong gid sir no. Way man tadi maepekto. 7.1 ang magnitude. Portito. Baskog to kuno, Baskog. May lang sa baybay nagtupa no, baybay. Baybayon, ocean floor siya. Ocean floor. Di ang dalom sitong deep of focus da 116 kilometros. Portino. Hindi siya ka tsunami siguro. Nubo lang. Dalom siya. Pero galing nagtayog lang ang tectonic plates dira sa Davao Oriental. Tikti amo na galing ka 7.1 portino nga persan ko kulba ta sila. Pero kung mga nabaw siya. Mas delikado. Patyagan gid Perte. Sige. Salamat gid sir Gaan may gabi portito. Sige, Action Ray may gabi. Yes sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matulataway nga aton sini nga palibot maka-aksyon masunaran man aton masinag man aton ang aton sini palibot nga suwong o di kakabatsyag nga mag-ulo ambon no. Tuman kasanag sa aton sini kahawaan wala sang disturbo nga panganod abi nga aton sini nga makit-an mga ka-aksyon. Pero amo na, mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubahan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman ang tanan nga aton nga pagpangamuyo kada gabi mga kaksyon Mga yo kita guidance, bantay, giya, batok iya sa mga malain nga mga tawo, espiritu. Malain iya nga siyempre mga balatian, labi na gani pandemya, may bag-o naman sa mga variant nga ini. Kagubayan kita sa aton mahal nga Ginoo sa tanan nga tinion mga ka-aksyon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la City 11 na. Subong nga adlaw yari kita Lunes. Ako na nga adlaw sang simana
Yari na kita sa Enero 25 na 2021. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Indeklara man kita sang panibag-ong Nielsen Survey makaksyon Aksyon Radyo Bacolod number 1. And bukas ng aton sining Facebook Live pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to YouTube kag sa aton man sining Twitter account. Sa aton sining mga texters yaring numero 0963-7570874. Sa mga gusto mag-text dira or mag-chat via live dira sa aton nga comment section, bisita lang kamo to kag please lang ko mag-comment 2 to 3 liners lang. Kag hindi man out of context ang inyong mga opinion, dapat naka-based man sa aton sining nga issue kag balita diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 takna sining nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Ang 38 nga mga nagpositibo nga kapulisan sa Nokpo na dugangan duha. Pero atong 38 ya nagbalik na tos normal, naka-recover na, nagatrabaho na. May panibag-o nga duha ka mga kapulisan nagdugang nagligad nga adlaw, aktibo ini sila pero asymptomatic, no? Wala sang may ginabatsyag o galing positibo sa COVID-19. Aksyon Firing Line. Ara naman sila sa isolation facility sa tagsa ka mga LGU or ang iban ganito gina-isolate man ni kon sa ila kwarto sa police station or puloy-an basta may kaugalingon ka lang nga CR, may protocol lang way gina problema, no? Kag ang mga police stations nga ila sini na-assignan way pagin mention sang Nokpo diri sa aton boss tingwaan ta na pero much better gurong hindi naman lang kay ang Nokpo kon health protocol lang grabe gid, no? Kon magpa-blatter kamo da secure kamo gyapon kay gin-check gini isa-isa. Aksyon Firing Line. Samtang ang iban nga balita diri sa syudad sa Bacolod baw halong Aksyon Olivero ining mga utod naton nga mga ini bala mga delivery boy bala Aksyon Oliver nga nagamotorsiklo mga Food Panda, mga Grab, Maxim. Pila man lang income sa mga kaluluoy tanay mga utod. Hold upon pa. Aksyon Firing Line. Hold upon pa sa mga katiting gro ni klase mga hold up. Pero mag-hold up ka mo kung gusto nyo ginman mga bangko bla, no? Bangko, mga lagko nga mga grocery store, pero ay taka mo ginasugo ginimuon nyo na kay basi mapatay ka mo sa gwardyada. Aksyon Firing Line. Tingin nyo hold upon yung mga Maxim, pila man lang exam, pila man lang income siniman. Kung hindi ganin ni makatip sila gani, daway gini unod bulsa puli sila ployan mo, di ba? Naga-base man na pilang ila sina nga idulong sa mga panimalay. Hold upon pa bosos na ano nga mga tao ni. Aksyon Firing Line. Duway naginis laga huna-huna sa inyong buwas damlag. Ang lain lang da, kung hold up ka mo sining mga gulugagmay nga gina-hold up nyo, kang madakpan ka mo, ti kalamay nyo gid. Aksyon Firing Line. Samtang ang iban nga balita makaksyon sa aton sining nga pagpangalaga diri sa syudad sa Bacolod may ara sang reshuffling, no? May ara sang reshuffling sa mga kapulisan. Inigorote may iban na overstaying na iban kinanglan nga gamiton mangila sining nga abilidad kag ila sining nga expertise abi sa amo sining nga departamento ti may mga reshuffling sa aton sining mga chief of police. Aksyon Firing Line. Buwas pabosan ko niyo kay nami maning balita Aksyon Oliver sa Land Transportation Office nga kadamo sang biga bla kon magparehistro ka sa imos ni salakyan. Aksyon Firing Line. Magamit sila sa isa ka pribado yang institution na confirm nga mo ang baga check may mga checklist ini sila kag isa-isahon Aksyon Oliver mo salakyan kung may diferensya hindi ka pwede makaparehistro. Aksyon Firing Line. Why nagid kamo LTO tao da nga masugod nga isa-isa pangusisa sa mga salakyan? How? Mangita pagid kamo private firm iya para maka-income pagidugang kag dugang galastuhon sa mga operator? Aksyon Firing Line. Oh, kano gibing pinaka-purpose ni? Kung ang purpose nyo diri parte sa mga aksidente sa dalanon, dapat usisa nila ni Aksyon Oliver nga mostly sa aksidente sa dalanon hindi iya sa mga diferensya sa salakyan nga kulang suga, kulang busina, kulang ang signal light, kundi ang mga nagaililinom nga mga palahubog nga naga-drive sang salakyan. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Ang iban dira tinatamaan kadasig padalagan ti personal problem na naiya sa naga-drive sa motor, hindi kay mga salakyan niya nga aton sagi kakutot. Aksyon Firing Line.
Sa iban nga balita mga kaaksyon sa probinsya, 4 ka mga returning negrense ginswab sa UK variant coronavirus. Resulta mabalaan sa Miyerkules nga adlaw ani dayaw man kuno klase mga tawo niyo mapuli na lang gidis negros manghalit pa. Action firing line. Manugid lang gina sang ilang status kung din sila halin ang history sang kabuhi kung din sila nag ang ila sining origin do ka budlay gid. Action firing line. Samtang diri sa Bacolod, Mayor Bing nagklaro nga hindi 300 million ang balor sang 650,000 doses nga bakuna nga pagabaklon sa AstraZeneca. Ti pila hibaloon ta karon? Action firing line. Ti kay una nyo nga pagwa 300 million thousand man tuod mo o 300 million man tuod mo. Ngay bakal sa bakuna kundi amo man naging patihan sang tawo. Tani ang test nyo naging pagwa, tani siguruhon nyo nga may amo ni giling nga presyo, muni man na, pero hindi ka mo ikritisar sa tao, kabalo naging kamo sa tao, ginabantayan, subong niya, kung nadulang da may diferensya. Action firing line. Mapariho man tobla sa 70 million iyang taytay sa Burgos, Lacson Extension, Action Oliver, dong duman mo na nga pagkadason adlaw, binali nila, kaya ang 70 million gali na, may mga dala nga kanal gali na. Pero huli na ang lahat. Action firing line. So, ang kanta pa ni, sino nagkakanta ni Daniel Padillana? Huli na ang lahat, patay ka na sa kritisismo. Action firing line. Kadlaw kadlawan ta na lang ni, sino man ang mga tagpamabada sa City Hall, i-correct nyo gid anay antis pagwa ni mga amos ni kay kaluluoy ba ni kung kisang alkalde ta sagi kabatiko sa Action Oliver mo. Kabalo ka mo alam sa Bacolod gumawa lang gamay da nga leakage da, pihogid pagkaaga himuon katuya nga pulutan sa kapihan sa Villamonte kag iban pa. Action firing line. Kung kisa dang kapangapina, ginausdang-usdang pa ng baso Action Oliver nga matyaga nila sang baso da do si Mayor Bing ginamo na pulpog pa na da. Action firing line. Samtang ordinansa, hindi na kinanglan para makagwa ang mga nagaedad pulo tubtob 15 anyos umpisa Pebrero 1 suno kay Councilor Novero. Pwede ko delikado niya. Ordinance niya mo. Tikon wani si pandemya karon ino tani balion ta naman ang ordinance, resolution lang guruan. Action firing line. Kani kiti mga maalam ni sila no. Di ba magambal ka ordinance Action Oliver, ordinance na hindi ka pwede kagwa. Tikon wani si pandemya ati kwan goroy no, balion ta naman himo naman ta ordinance nga nagapatay sa sining nga ordinance abi no. Nga dulaon ta na kay way ng pandemya. Sige, hibalon ta na karon sa aton sini nga pagpangalagad. Action Brian Warden. Action firing line. Kabalo ko sa mga konsyales Bacolod de Puerte, ka mga mga abogado na diya, mga abogado, mga nurse, doktor, engineer, ano pa dang iban, kabalo na sila sa ginahimo nila da. Subay bayan ta niya. Mga lagaw-lagaw kanay sa balita sa national mga kaaksyon aring kakulubaan subong kay nga ang presyo iya sang karne sang baboy didto sa Metro Manila Action Oliver ang ginakita sang tawo to daily nga sweldo ara lang sa mga 450 to 550 pesos ang kada adlaw. Pero ang kilo sang baboy Action Oliver 500 pesos. Dason bakal ka na lang isa kahiwa. Tapos damuon mo lang ya Action JM saging no? Kag saging kag kamote kag pitsay udi po chiro guaya. Itantaron mo lang isa kahiwa nga daw 20 pesos bigo di po chiro gapon guaya. Sabaw-sabawan mo lang da. Action firing line. Doon di ko ama niyo, ti ambal diri ni Senador Bongo ang gobyerno dapat magiho na, no? Nga i-check ini kag dapat mayara sang ginatawag ko nung freeze ang price sang mga baboy nga ini nga nagmamalahal man iman bangod sa ining balatian ining ASF nga ini. Action firing line. Or ba si ginaho may hoarding daga katabo diraw ano man dapat usisaon sa gobyerno naton no? Diri sa aton sa Bacolod kun di ka magsalang kilo de Action Oliver 250 na halin sa 220 no? Kagapon lang ko nagpabakal sa partner ko sa balay lingkod do nagmahalaw sa 250 naman ninong. Hindi ko 220. Isa lang ko kasi manaw ay kagawa sa balay bangod sa giigod. Pagbabakal mo kagapon man 250 na. Action firing line. Mahal no? Anyways, tiyan mo ng realidad. Sa mga bukid kabakal ni sa baboy 180, 200 to sa mga taga Don Salvador abe. Blobrato na to fresh pa.
way gagi sa slaughterhouse dira na sa backyard ginaihaw pero ti way man tuya mga balatiana. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaaksyon sa national ti party bakuna, no? Ginadiskusyonan ang bakuna, ginabantayan ang presyo, ginabantayan ang kadagiho sa aton gobyerno sa pagbakal sini. Kay base tuod tawgon ini sa aton nga kick vaccine. Action firing line. Sa iban may mga kono vaccine mo, Conovax, no? Conovaccine, Sinovaccine, Sinopharm, Pfizer vaccine. Diri sa aton base kick vaccine. Action firing line. Nabasahan ko mala sa mga maalam sa social media pero daw amo-amo gid temo na ginabantayan sa iban subong nga anti-corruption, no? Kabalo ka kaladlawan maning mga opisyal ta sa gobyerno kay man sigbantayan na man ni sila. Pero pareho man na sila galaw da kon sa mga basketball pa kon galaw ni Michael Jordan ang manang galaw ni Kobe Bryant. Action firing line. Di kon di mo madakpan si Michael Jordan sa gihoya ti tutoy ka day, no? Ti mo man sa gobyerno kon maro tong isa ka opisyal nga di mo madakpan ti biyaan ka. Ti kun ikaw madakpan ti luoy ka. Action firing line. Amo na, no? Parti bakuna kaginapang pangita subong ang iban pagid kundi may nagapalasitive di sa aton sa UK variant na ini nga COVID-19. Gina-contact trace paginiban although halos na tipon-tipo na ginma sila tanan-tanan pero gina isa-isa gid para sigurado gid lang nga inang hindi gid maglapta ini kag kabay pa ining ginahimo sang gobyerno subong sa idalom sang Duterte administration nga hindi na nimang pareho pa sa COVID-19 nga origin bla nga lumapta gid ya susko do ano malang imo nga nagkatay iya ang ini nga balatian sa nagligad nga tuig. Action firing line. Pero ining bag-o subong nga UK nga ini nga variant magkaksyon do na control ini gilayon sa gobyerno paagi sa pagkontrol man sa pila ka mga foreigner kag iban pa nga nagapululi sa aton nga mga OFW sa pagpa-check gid, no? Amo na ganing nga 40 na nga control sang aton sini gobyerno may nagakalisa pa kay may ara sa mga tawo nga hindi magsugid sang ila husto nga origin mga kaksyon. Action firing line. Sige, bola bantayan tani kulo kalma tanay sining nasambit nga si COVID-19 pero subong adlaw ang nagpositibo sa COVID-19 nagdangat na sa 514,996 ang bag-o subong 1581. Kagahapon 2,000 sobra sa pagkadamo. Kag ang nagapabilin nga aktibo yara sa 29,288. Ang naka-recover na ara sa 475,422. Kag ang patay 10,292 na pagkadamo na ba? Action firing line. Sige, pangamuyo lang kita makaksyon. Ang pinaka-isyo makaksyon karon diri sa national nga natagaan man pagtamod. Ining natabo kay nasa gan interview nato ng Philippine Army diri sa Negros Occidental in the person of Colonel Michael Samson. May connection ini sa Linagumba man dira sa University of the Philippines mga kaksyon. Action firing line. Kabalokan dito na ni pagpadalman pa kung nagkakatabo da 1989 may agreement nga ginpirmahan ang UP and the Philippine government nga hindi pwede makasulod da any authorities mga kaksyon sa sina nga bulutuan kag sa iban pa nilang may bigro nga branches. Action firing line. Magampal kita UP owned by the government nga eskwelahan. Gobyerno ang nag-eskwela da aksyonan libre. Pero bisan no kalibre aksyonan kung kabos ang imo kinaalam hindi kada kasulod. Action firing line. In short, tuman ka mga alam ang naga-iliskwela dira mga kaksyon ko ni UP ang paghahambalan. Now, so nagligad nga si Mana, may ara sa ginpagwa mga report nga dapat dula o ning agreement nga ini kaghatagan sang tsansa ang otoridad nga makasulod sa UP to check sang status sa eskwelahan matapos sa pila ka mga allegations nga ginahimo ini nga training ground, recruitment area, kag recruitment school kon CPP NPA ang paghahambalan. Action firing line. Ang basis diri makaksyon sang kapulisan o kon authority amo iya ang mga nagakalamatay sa nagaluntad nga enkwentro sang CPP NPA batok sa trupa sa gobyerno nga na-identify nga ina nga tawo graduate sa UP o kon University of the Philippines mga kaksyon sa amo nga kurso sa amo ni na. Action firing line. Dira nagtumar sang interes turutudo ang gobyerno nga dapat usisa oni kay nga una sa tanan bulothuan ina pagkatapos ginapanigyan sa gobyerno ginapeskwela libreng kabataan
kontrahon pa ang gobyerno. Action firing line. Damo lang pinaka-point dira, pero tinaghambal man ang taga-UP nga wala ina sang kamaturan. According sa iban nga mga tilimanan, kung wala man lang sa may ginatago ang miyembro sang CPP-NP, iban diri nagkalamatay na. Action firing line. Those are graduated mga kaksyon dira sa University of the Philippines mga kaksyon. Sa din may nagreklamo nga naghambal nga wala gid sang kamaturan. That's why nga ginayo nila ang authority, ang Philippine Army, Armed Forces of the Philippines nga magpangayo sa pasensya sa sining natungdan. Action firing line. Ti sining nga adlaw aksyon nagpangayo na sorry ang Armed Forces of the Philippines Information Exchange sa mga names to nga nagaginawa, no? Ang mga names nga naginawa kag ginpasiguro nila nga gin-delete na nila didto iya sa social media, deleted na ni internal investigation list mga kaaksyon. Action firing line. Yang sabat diri mga kaaksyon sang pila ka mga si Senador o nga nagsabat diri Senador Kiko Pangilinan. Siya daw ka okay man no? Baton taman ang pagpangayo sang pasensya sang AFP. Siya diri mo makit-an nga unprofessionalism and pamulitika gid lamang ang ginaobra sa sini nga administrasyon. Action firing line. Ina kay Kiko Pangilinan na ihambala, balikan sa bala, kumustang imong kuan, ang imo layi para sa mga pagproteher sa kabataan nga mga kawatan. Action firing line. Going back sa ni mga kaaksyon, si representative naman niya, minority leader, bayan muna representative nga si Carlos Zarate nagpalayag. Kulang para sa iya ang pagpangayo sang apology, public apology, sang AFP. Action firing line. Hambal ni Zarate, diri public apology is good. Pero mas good pagid kuno kung unta to na sang Duterte administration ang ginatawag nga red tagging. Action firing line. Kortinote, sala ang mga information, so no, iya sa kay Zarate, sa nagatuga sang salangisag, kag problema, kahangawa, kag kahadlok sa mga maestra, estudyante, kag iban pa, labi na gid kung makasulod ang otoridad kay base may harassment ka magluntad. Action firing line. Santo niya diri mga kaaksyon ang natabo martial law time nga ti once authority na gani ang maghambal ti kululbaan no sa part sa mga civilian. Action firing line. But according kay na sang Philippine Army interview naton, hindi man basta-basta si AFP nga magpagwa sa mga names nga ini kag magtag sa mga ngalan nga ini kung wala man sang kasiguraduhan ang ila sini nga mga bases abi. Action firing line. Ang problema lang Direction Oliver kay nagpangayo pasensya, meaning may discrepancy gid ini ina sa paglantaw naton. Action firing line. Pero tilang tawon taning kasunod nga gabanata kay nagpangayo na sang pasensya ini makaksyon. Ano abi mangutana naman ta diri abi kiti nakapalayag naman mga kongresista naton nga like mga bayan mo na representative mga manabi ang mga senador naton. Mangayo naman ta abi ari sa ground gid mismo nga mga sektor bala nga ining mga kaangay sa mga karapatan negros. Bayan muna nga para may nagarali sa aton isdalanon bala kung may gusto sila nga hingyoon kag liwaton sa gobyerno. Action firing line. Sila naman bing pangayo anaton abi kung anong ila sining nga mahatag nga reaksyon regarding sining pagpangayo sang pasensya sang AFP iya mga kaksyon angot sining tagging nga ini sa pila ka mga naggraduar dira sa University of the Philippines. Online sa firing line. We have on the line si Jen Makaksyon sang Karapatan Negros, si Madam Clarissa Singson. Ma'am, may gabi dira sa imo. Yes, may gabi Action Brian, kag may gabi sa tanan nitag palamati sa Action Radio. Salamat gid ma'am sa time. Medyo ka ini nga isyu nga ini halin nagligan nga si Mana kun sa mga tinig-ang pa naga-indakal, ang iban din naga-awas-awas ini sang kainit mo, no? Parte sa UP bala. And today, may ara sang apology diring AFP, maghambal kita apology, nagpangayo sang pasensya. So paano nyo ni ma'am i-entertain ang ila sila nga apology abi sa inyo pananawan sa bahin sang Karapatan Negros kay kabalo kita ang grupo sang Karapatan, Bayan Muna, kag iban pa daw gina I don't know, I forgot kung na red tag ban ka mo, ara man mga ngalan nyo kung list sang NPA ang ginahambalan. Ano, ma'am, any reactions ni ma'am? Mm-hmm. Yes, no? So, para sa amo niya, syempre, sorry is not enough, no? Mm-hmm. Hindi na iya makabalik pa ang pagpangayo sang pasensya ni Lorenzana. Butambalon, ining mga
paglistaya sa tong mga pangalan sa mga UP students. Hindi man hindi pag-uno kay ang red tagging gani tungod sang NTFL PAC nga ginmaster nila ining red tagging. Nagapataka lang bala kag bisan wala sang basihan ginabutang no ang ining mga individual kag mga personalidad. Kag kabalugid kita nga ang damage has been done eh. Kabalo kita kung ano ang danger sang red tagging. Kabalo diri sa isla sang Negros naghambal kita halin pa sa nagligad nga red tagging equates to killings. Amo nang ginambal naton. Amo na kadelikado kung ma-red tag ikaw kay hindi iya simple nga akusaran ikaw with the anti-terror law sa subong. Kabalugid kita nga kung malista o kung ma-affiliate ka sa CPP, NPA, NDF, pwede kaya patsyon anytime, pwede ka aristuhon anytime. So, para sa amon, it's very dangerous kag pataka-taka anong pulos sang dako nga budget sang militar kag sa Department of National Defense kung ang ila nga intelligence report mismo kung sino man na nag-report sa ila not so intelligent no ang ginahambal naton. So kabalugid kita nga pang-harass ini, it's part of their harassment kag it's part sang it's part sang ila nga campaign para i-demonize ini mga individuals kag ining mga labi na gid ang people organization. Okay. Okay. So magambal kita nga hindi pagid hindi enough ining apology nga ini ano pagid ang inyo ginapangita kun tani pagid ma'am aside from this ma'am. Yes, kag nagapati kami nga hindi man siya sincero. Kay napaso siya, so sorry na lang. Pero nagapati kami nga intentional niya sa parte sang gobyerno nga mag-ubra sila. Kaya in the first place, design gani ini nila mo. No, but hambalon ilaga ni gin gindisenyo para nga mag-harass no sa mga individuals labi na gid sa progressive people's organizations kag sa mga activists. So para sa amon niya dapat untaton ang pag-untat sang red tagging kay nakabalugit kita kung ano ang danger nga mahimo niya ini sa individual o kung sa tawo nga being red tag no kasi kami pala hindi kami spare sina no gina-red tag man kami si dangerous ina para sa aton kag nagapost ina sang danger sa kabuhi sang tawo. So para sa amon untaton nila ini ang red tagging kag nagakadapat nga may ara sang penalidad. Although may mga pilaman ka discussions na ang mga lawyers, even ang Integrated Bar of the Philippines, na dapat may ara sang klaro kung ano ining red tagging. Kag dapat may ara sang untaton ini, kag dapat may klaro nga penalidad ang nagaubra sini. Yes, So, apisar nga nag-apology na abi ang AFP. According to them, gina-investigate man nila gani man ini ma'am. We don't know kung paano. Pero willing gihapon sa imo pananawan pwede gihapon ang AFP nga magsulod to sa UP bisan nag-apology na sila nga timera sa discrepancy abi basi maghambal abi nga tinaka-apology na kami sa sayop nga didto pero ang ining opening niya sang authority to UP padayuno namon anong imong opinion sini ma'am? Pag pag-abrogate na iya ang amo na gina naton we are against abrogation sang UP-DND Accord no. Guro nagakalipat na lang na iya na final stage na guro si Enrile nga doon nalipat siya nga nakapirma sa sila nga panahon. Pero part na iya sang sa pagdepensa naton sang academic freedom. In fact, sa tuod lang sa international humanitarian law, ang eskwelahan dapat na siya ng safe zone ina siya, kag free zone ina siya, free from military intervention, free sa pagsulod sa mga militar. So, ang UP, ginakilala pa abi nga sanctuary sa mga indigenous people, no? Halin sa mga lumad, halin sa UP at sa Mindanao. So, kapalugid kita nga nga endanger man sila mismo. Kaya amo na nagabiktima sa pumuluyo eh. So, para sa amon, padayon ang kampanya naton, depensahan naton ang aton academic freedom, depensahan naton ang aton kinamatarong, kag defend UP, upod na sa pagtindog naton, sang pagtindog naton para sa human rights. I see. Okay, ma'am. Going back to sa mga red tag, yung mention mo, ma'am, no? And according to you, while ago nga, once nga ang name mo nakalist na dira, you are subject na for liquidation or something, doon mo na bing sa inyo pananawan. Diri sa aton sa Bacolod kag Negros, can you give one name, abi ma'am, nga victim na sa sini ma'am? Although nga, ako mismo di lang ko'y magpadamo, isa lang gid, no? Nga pwede naton isa lang gid yang akong ginapangayo kon may damo gid man ti isa lang gid yang akon
depende sa imo ma'am, may ara kita nga mahambal diri. Yes, no? At numero 1, si Sara Alvarez, ang pinakaulihi. Kundi si Dr. Sonsena, amo na ganyan, balko, Action Bayan, damo-damo, Attorney Ben Ramos, Soto Patigas, ang pinakaulihi si Dr. Senselan. No? Kay ara sa pagtahan sa Oriental, no? Yes. Okay. So, kamo nagabilive gid kamo ato sila tinaredag ato sila and amo to nagkalahinabo sa ila. Damo dako ganyang pagpati nyo to, ma'am. Yes, oo. Kaya wala man siyang umay ultimate motive na i-liquidate o kuntay puson ini sila. Kundi ang state agent mismo, ang accountability ba na sang gobyerno mismo, bisan manginwala pa sila, nagkitaon eh. So, sa pagsumay, again, kuhan kita, ma-recall kita gamay lang sa pila ka mga presidente nga naglinabay from the Ramos administration, Irap Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Noynoy Aquino, and up to the present, Abi. Sino may kinakadamo nga sa pananaw niyo, ma'am, grabe nga mga biktima sa isa ka term nga naridtag, Abi, ma'am? Damo-damo biktima. Pati, wala na yan sa makatupong pa kay Duterte. No? Bisan sa lain-lain nga forms of human rights violations, si Duterte ang nagmark sang highest rate, no, sang human rights violations halin sa extrajudicial killings, illegal and massive arrest, kag pati ang mga massive intensified militarizations, upod na ang red tagging. So, any form ng human rights violations, si Duterte, bida ang outstanding sa ilatanan. Okay, ano? So, kung may mga red tagging na nagakaluntad to karon sa Metro Manila, pinaka-recent lagid ini, before there is a Negros, Occidental, and Bacolod, I understand na may ara gito mga past years, ano? Magluwas lang last year nga doon nagkulokalma. So, sini nga mga dungan-dungan sa Manila, may ari man tadi gyapon, ma'am? Sige man gyapon. Oo. Actually, ara kami, no, nakangalan man kami gihapon, ini sa page sang West Visayas expose, kung ano man nga ginaupod kami sa Makabayan Block, nga amo ining mga ginpanghinganlan Manila, nga diri sa Negros ko, no, amo ni ang mga tawoya, etc., etc. So, amo na ginambal namon, nga systematic na iya nga kwan disenyo kang programa sang gobyerno hindi lang nagakatabo sa Manila, kundi nagakatabo gid sa bilog na Pilipinas, hindi lang diri sa Negros, sa lain-lain man nga region sa Panay kag sa iban pa. That's why nga generalized taning information tonight for those naga-monitor sa aton diri kiti magambal kita redtag not only for Luzon area diri sa aton ti halata man sa mga listener naton kabati man sa sining red tagging nga ini kag man dira tanan ng iban halin sa UP, Abi. Anyways, ma'am, again, nag-apology na sila. Kamo, not enough sa inyo. Basi may gusto kamo hangyoon pagin, ma'am, basi makalabot sa talatapan ni Sir Lorenzana. Go ahead, ma'am. Siguro next time, dapat mangin, mangin, dapat, mangin maandamon sila, no? Sa pagpagwa sa ining mga listahan kag iban pa, kay ang mga individual na ginpangwakal nila, individual na ginapang-post nila, ginbutang nila sa listahan, ginbutang nila sa katalagman ang kabuhi. So, para sa amon, dapat mangin mahalungon sila, kay kung nagakilala sila sa human rights bilang gobyerno, kung nagakilala sila sa human rights, kaya nag-value sila sa tawhanan ng kinamatarong, dapat respetuhon nila ining political dissent, hindi pag-ikriminalisa at the same time, dapat magproteksyon sila sa kinamatarong sa pumuluyo, hindi nga sila mismo ang nagapamatay. Siyempre, para sa amon, kinanglan dulao na Memorandum 32, at the same time, ang pag-abolish, pag-defund, kag pag-abolish sang NTF-ELCAC, nga amo ini ang nagalabugay, kag amo ini ang nagatuga, sang mas madamo nga human rights violation. Sige, with that, ma'am, salamat sa mga time. Although nga di pa tayo makapalawig because of my time and at least pinaka-basic and pinaka-upper parts sa sining information na dulong naton sa Tony Matag Palamati. Mabuhay ka, ma'am. Good evening. Yes, mabuhay. Madamo gid niya salamat. Mabuhay ang programa niyo, Action Brian. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Action Firing Line. Madam Clarissa Singson, Dagatan Makaksyon, Sekjen, sang Karapatan na Negros. Action Firing Line. Tembal niya to, hindi kami contented pa, no? Hindi kami kontento. Sining ulo apology sang AFP, mas manami pagidong taton ang mga red tagging nga ginatawa. Action Firing Line. Di kinasangagan interview nato ng Philippine Army man, no? And according sa Philippine Army, siya hindi man na basta-basta man magpagwa sang listahan si AFP kung wala pa makakas si Madam Singson action. Yung taka-action J.An.
aksyonan. Wala pa makakasi Ma'am Singson liog ko. Oo. Kung wala sang basis nga madalom si AFP hindi man basta-basta man, no? Nga magpagwa sini. Anyway, sulaton tani kung ano ganang resulta sini pila kada importante nga ang tingog sa magtimbang nga bahin na batian nyo diri sa Action Radio Bacolod mga ka-aksyon. Action Firing Line. Last 42 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon dugay. May istorya kita party bakuna Action Oliver. Action Firing Line. Kay ako sa nagligad nga simana, may mabasahan kita da sa social media, labi na gito sa Norway bla, nga nagkalamatay bangod sa Pfizer atong sobra na 30 pero nagaedad to 75 up nga mga katigulangan, ano? Kag according sa pila ka mga opiniones, mga doktor nga kilala naton, nga basi hindi nakasarang ilalawas bla tungod sa edad nila kag may ginabatsyag man sila tungod nagbigay sila ka nagkalamatay ato. Action Firing Line. Sa pagturok iya sining Pfizer nga bakuna mga ka-aksyon. Aside sina sa diri sa aton sa pungsod Pilipinas, since then ang pagkahangawa sang tawag son Oliver ara na parte sa bakuna nga ni kinahadlok sila. May mga nagalibot pa sa mga messenger subong sa social media. Nga hindi man nalihitimo gani kung ako gin maglantaw, depende kung paano mag-entertain. Kay tiway pa na publish man gani nang inablang ibuta mo gid sa news abi. Ngay nagakululurog, may nagatululurong ang mata, may kung ano na lang kung ma-injikan sa bakuna. So paano naton ini I don't know subong ang DOH kung may ara na sila may ara ng DOH subong sang mga information drive kay ginahimo kay bakuna sa Pilipinas daw manug-abot na. Action Firing Line. Kung paano nila paintsindihon ang people abi regarding sini. Now, agod nga medyo hindi man 100% madula ang pagduda naton sa bakuna Action Oliver. At least mahatagan kita sa ginatawag naton abing gamay lang bulig abi kung ano si bakuna kag anong epekto ni bakuna. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, let us try nga ma-reach out naton nga aton sini Abian nga isa ka maestra nga Pinay nga totoya sa Phoenix, Arizona Action Oliver. Kag nakapabakuna na siya. So pamangkuton ta siya kung anong feelings kag kumusta sa subong. Kay para at least mabatian naton subong nga gabi, makabana-bana kamo dila nga ay way man gali, okay man lang gali. Ini Pinay ang pambalo nato na hindi na iban nga pungsod nga mga nationalities abi. Pinay ini bugal sang Negros Occidental pagbalik naton karon dugay nga ato to suboy naka-base iya sa Arizona. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time la 7:45. Salamat sa mga viewers naton. Paki-share lang please Sir Nam or Romy Agsam, si Norjon Prieto, Helmond Garbanzo, sir. Good evening dira sa imo, sir. Mayong lagaw-lagaw mo to sa may ansuan. Bakita ko litrato mo, sir. Veronica Santillan Manoka, naga-monitor man. Jonathan Dioso, salamat gid sa pag-monitor. Leticia Pastrana, thank you gid. Imbong Jocampo, si Ramel Ogatis Hanoi, nagalantaw subong sa La Carlota City. Suzette Alunan, good evening dira sa Hong Kong. Dejen Juna, Guapo Action Bray, Bag-o Ligo, Bag-o Shave, New. Bag-o lang kuno kabalik, halin sa akwan. Cecilia Hinovatin, mga kaksyon. Hi, good evening sir. Gatan-awgid ko sa imo na imo amo na ang message sa tao nga tamad wala gapaminsar luyag lang sang madalian. Correct. Kuan gurunay parte sa hold up. Ronaldo Montelibano, good evening sir. Lantaw ko live mo sa FB. Si Ronaldo Montelibano ari subong sa Himamaylan. Alright. Cecilia Hinobatin Liwat, insakto kagid sir. Camilla Carey, good evening so Brian, listening here from Charito Heights, Granada. Patamiyaw ko lang akon Iloy, Ana Bantilio gapamati gid sa imo kada gabi. Thanks. Jean Oisy sir, good evening so Brian, more than present from Singapore. Keep safe all. Ann Jimenez, Elia May Brillantes, naga-monitor. Nitalina Cortosenia, Action Brian, nga bago ka lang how din ka nagkadto hidlaw man kami sa imo. Nagpaliwa-liwa ginagmay natamaan kaon sang baboy sa Disyembre. Jocelyn Arisevita Ulak,
Ernesto Paul Parino, korupsyon naman ang Action Bray. Ang tagiya sa testing center, base may connection man sa LTO. Isiper ko na lang ang math ko da, sir. Sure, bisan 300 pesos lang kada deficiency sa salakyan, piho pasar na. Bisan ilabo sa bato. Kaalam si, para hindi halata ang pang-wawards, Kapitan Paul Par from Garden Villa. Sagad niya mga listener, tatanda pa niya sa mga abogado kung kisa mo. Ronaldo Montelibano, brown out di sa Amon. Hindi ko makapamati sa radyo Action Bray, FB lang ko. Sa din inyo, sir? Ba, din to man silingan to. Ano to? Granada. Jocelyn Libon Dispo Haraman, Alex Montesa, Sir Bray, kung magkaladak pa na ang gapang hold up, kalamay nila dala na daasin kag batuan. Ati, laban. Sir Brian, patamyaw ko lang abyanta nga gabunan sang Mabini Coral celebrating his birthday. Guillermo Clarito, madamo gid nga salamat. Ba, birthday nung Gimo subong. Happy birthday na dong. Mailanda nga pagtigis-tigis ah. Jupring de la Cruz, good evening, Sombray. Watching live ko di sa Balay, Barangay Talubangi, Cabancalan City. Alex Montesa, monitor lang kami di upod sang gamunan, gali nagumba ang transistor speaker nga daw ga ubo sang tingog mo. Mati ba si magkalawasak na? Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man, especially ko Malaka family. Keep safe, God bless, and more power to ARB. Salamat. More pa, si Markin Marquelo Araman, Salvador Castaneda, na General Trias, good evening. Rose Milag Araman, long time no si Action Bray. Richel Torbella, parente ko niya, Richel Torbella, taga diin ini siya, taga Morsha, Rochelle, ano? Okay, daligid lang. Leia Younger Esquivel, naga-monitor man sa Talisay, keep safe man dira. Renz John Artas Araman. Elia, okay, well, Mary Wilon, Gayagas, Brillantes, Tita, New ay Bantayeda. Ay, oo, muna contribution to gidugay. Valron Alvarez, good evening, Action Bright. Tamyaw ko lang family Alvarez ang Silay City. Sitio Lupa, Pamanaag, Kagpax, Intrepid Security Agency Corporation. Wow, thank you, Gid. Alex Montesa, latest update na Sir Bray ang kaso sang COVID. How about sang status ang syudad sa Bacolod? Flatty naman gid. Sir Bray, as lang ko bahin sa efficiency sa effective sang vaksina nga libre nga ipanghatag sa mga pumuloyo. Isa na ako sa ginakulbaan dira prangka hulaton ko na lang siguro ang iya ka Pfizer nga ginhatag sang kompanya ang bakuna sa mga bata na para polio. Happy birthday lang kuno kay Gimo. Ima Alquela Curl Strom sa Sweden, Araman. Grace Lily, good evening, Action Brian. Kag sa tanan nga taga-aksyon, naga-monitor tamyaw ko lang taga Don Salvador Benedicto. Especially Barangay Comaliskis kag Bunga. Bao, lugar ko niya. Javier May, Araman. Lenny Novera, good evening, Action Brian. Monitor gig kami di sa 6th Street, Purok, Tangkong. Sa mga kaingod balay ko nga gapamati maayong gabi. Baw, perte galinupok na da subong nga Action Radio ha. Action Bray, good PM with regards ni bala sa LTO nga kadako bala sang imo bala bayaran sa private inspection, almost 1,800 pesos for 4 wheels. Tapos mabayad ka pagid sa LTO for renewal, daw sobra naman ni nga panukot gani man. Bibs ko Olbinario. Mayang gabi, Sir Brian, watching live, Barangay Amayco. Kativer, Ann Jimenez, Elia May Brillantes, tapos na si Tita. Waipa, dugay-dugay. Mon Lisay Araman, Eddie Laos, nagamonitor subong kag si Nana Isabel. Javier May, good evening, Action Firing Line, Brian Morden, shout out lang Victoria City, Negros Occidental, Barangay 13, Adriano Lanado from Fatima, Lanado, Manila City. Thanks. Ana Mandrigos Robhay, nako, ang bantayan nyo ang adtong sa West Philippine Sea nga gusto kawaton sang ang Pilipinas, hindi kay ang ara sa UP nga mga kabataan. Rosalina Arellano Espadero, Araman. Susan Gonzalez, salamat gid. Michael John Season, good evening, Brian, welcome back. Great ko lang mga Toliamo, happy
Kent Tuping Solpicio Franz Agzel Rose or Ags Rose, Ryan Bumbet, Junjon Hapitana, Bernie Liban, and Don Ramon. Thank you, monitor from Chato Elias, Paranaque. Chris Vilma Reyes, naga-monitor man sa Istoms 3, Barangay Estefania. Great lang kuno Montoya Sumido Reyes family. Salamat again. Sige. Relax ko gamaya. Balikan ta kamo karon digi dugay ha. Pagbalik naton, interview ta ang teacher. Halin niya sa Negros Occidental nga to sa Phoenix, Arizona. Mangonsiho malanta sa iya kung kumusta to ang kwan. Kumusta sila to kay di nakapabakuna na siya kay do obligado gid silang magbakuna to mo. So mamangko to siya karon kung ano blang ang kwan, ano bla ang natabo sa iya subong, kumusta siya kay ti daw damo ginahadlok sining kon mo. Sining bakuna nga ini. Mayo pa bala siya? Anong sitwasyon niya? Inakaroon ibaloon ta. La 7:53. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansay ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagaling na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi. Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan magka-aksyon, manamyaw kita, gamay lang niya. Nakalin sa kay 2 or 0229. Good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang mga kids ko. Si Ima Rose niya, DC Linlen, Kagniel, halin kay Mama Neneng, Gretel, Sampurok, Masinadyahon, Pahanukoy, Baybay, Bacolod. Halin sa kay 8362, good evening, Sumbray, Gapamati, kami Barangay Mansilingan, Teresita, F. Abaning ni. Salamat, gid. God bless, Madasinya. Halin sa kay 473, na? Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di Bangga, Totong 1, Barangay Felisa, Angie Castillo niya. Sinang bebengda sa doktor. Salamat gid sa pag-monitor, ma'am. Ano? Good evening. Action Firing Line. Last 8:01, mga kaksyon sa aton sila nga pagpangalagad. Before ko kayo post some commercials, habal ko sa inyo, karabi subong ang kahangawa sang pumuloyo diri sa Pungsod, Pilipinas. Sang nagaduging pa ang ining si COVID-19, ang singgitan sang pumuloyo mga kaksyon, bisan ka mo nagyuro, san o pa maabot ang bakuna. Na? San o pa ihan makatilaw bakuna ang kalibutan, agod nga makabalik kita sa normal nga sitwasyon. Action Firing Line. Subo nga ara na ang bakuna,
ginakakurugan na subong ang bakuna kag damo na ang hindi magpabakuna Action Oliver. In fact, ang realidad subong Action Oliver, mas nahadlok pa ang mga tao sa bakuna kaysa sa COVID-19. Action firing line. Kaya ang COVID-19, kung ang resistensya mo magapabilin, malayas lang sa kagalingon mo ya. Pero kung ang bakuna sumulod sa lawas mo, kag hindi kasarang lawas mo, kag kung maturukan ka na tuod sa hindi magkaraamot, idisgrasya kag Action firing line. pero kita nagapati kita sa mga eksperto. Labi na gid sa mga doktor. Pero kung kaysa inang duda ang pumuloyo, hindi mo ni sila mapindihan. Hindi mo ni sila malubag sa ilaman nga ginahuna-huna. Kay ti plariho mo lang kita gapaminsar mas kabuhi ta. Action firing line. Labi na gid gumawa to sa Norway nga nagkalamatay. May nagalagaw subong sa social media nga may babayi pa ganing nga nagaexplikar ngano ni nakitaan ko ho. Ari na turukan isa sang injection sa bakuna ho, nagkurog-kurog ara sa ospital, ang isa way nakaginhawa, nagginabutangan na lang Action Oliver sang oxygen kay ga turagsoy na lang siya, ga untay na lang lawas niya. Panghadlok gid sa tawo. Action firing line. Pero ina nga mga messages, mga ka-action, mga videos, hindi niyo na makitaan dira mismo sa Facebook nga live mismo, kung dira mismo sa social media nga pwede na tumaskan kung ginapasa ina via messenger, no? Ako mismo nakabaton ko sa pagkadamo na Action firing line. why man sang malain dira kung mapati ka kag sa indi, mga ka-action, no? Imo na ya depende na sa imo. Diri sa pungsod Pilipinas, wala pugusay, wala pilitay ang bakuna nga ginatawag. In short, hindi mandatory. Action firing line. Kung luyag mo magpabakuna, bakunahan ka. Kung hindi, why man mahimo ang gobyerno. Action firing line. Damo na blang ang sitwasyon, mga ka-action. Now, si Vice President Leni Robredo ng Action Oliver, hambal niya mapabakuna ko. Kung mapabakuna man si Presidente Rodrigo Duterte, mga bata gagmay sila, no? Action firing line. Sila pa yung una ang nagaininto sa mga tao. Dapat they should serve as model. Tani sila dapat una magpabakuna aksyonan, di ba? Kaya kung magpaturok ni sila nga doa kag hugsoy mo lang nga buhing tao ni sila. Mga tao ni mapabakuna na malang hindi mo di ka kabati sa survey ni nga di ka magpabakuna. Action firing line. Galing mismo ang mga opisyal sa gobyerno amo subong ya naga-atras abante, lain buwas lain subong, ikaw timong ultimo sibilyan nga gapatay-patay, sila gani nga damo kwarta don hadlok, pwede na dalo sa ospital kung magkinaano, kita, ipa-hospital mo, kundi tao atras man. Action firing line. Subong mga ka-aksyon, dito sa iban nga pungsod, milyones na to na bakunahan sa iban nga pungsod, mga ka-aksyon. Now, isa sa nabakunahan, amo ang mga madamo lang nga mga OFWs, ang mga Pinoy nga toto sa iban nga pungsod, naga-star na gidya forever, mga ka-aksyon, nagkalabakunahan na to sila. Action firing line. Kag ang epekto sang bakuna according to them, maayo gid ang epekto sang bakuna. Although, nga ining bakuna subong, ginhimo lang sa sulod sa mga isa lang katuig, nga dapat lawig ining pag-process, ini mo, iba niya, tagpila na gani ka tinuig, idya mo. Pero inigin padasig lang ni, mag-gets nyo, nga hambalon sang gobyerno, Action Oliver, nga tagaan, tani sila sang Emergency Use Authority, ginatawag nga UA, ginatawag. So, maghambal kita Emergency Use of Authority, mga ka-action, meaning, hindi siya 100% nga amo gina siya ka epektibo ining bakuna. Kumbaga, panakipbutas ini try and error ang guwatas ini, mga ka-action. Action firing line. Amo na ang gintawag siya nga Emergency Use Authority. Although, nga ang iya sining efficacy, makit-an tagid man nga hindi man basta-basta ipagwa sa mga nagaproduksyon sini abing way ni sang piho man eh. Pero may mga ara sang kinahanglan pag i-furnace sini kung aton gid padalman. Action firing line. Sanang balkuna kadamo na sa mga Pinoy to outside the Philippines nga na bakunahan na, no? Nabakunahan na sila. Kag isa dire ang nabakunahan ang aton bugal from Negros Occidental nga isa ni Sema Ka-action ka teacher ato didto nagatiner sa Phoenix, Arizona, no? Sa Phoenix, Arizona ini siya.
i-try naton nga malabot ini sa subong nga gabi because mga kaaksyon ini siya nagpalayag nga ti nabakunahan nagid ini siya. Kag kon nabakunahan nagid man, mangutana kita kon kumusta ang iya kaugalingon kwanta sa ibagay-bagay ta sa mga nagakalatabo subong sa aton sini palibot nga mga information. Action Firing Line. Dali gid lang kaya rin na siya naka-ready ni si ma'am ho. Online sa Firing Line. Ara sa aton nga linya si ma'am na dali nalipat po ko sa ngalan ni ma'am Romila. Atsak to magtuturo. Correct. Ari sa aton nga linya subong. Hi ma'am Romila, good evening ma'am. Good evening, Rai, and good evening to the people of Negros. Dali gid ma'am. You're from ano gani ma'am? Ano nga banwa di sa Negros Occidental ma'am? From Morsha. Morsha, former teacher ka ma'am sang? Sa Proud na Carmona Memorial National High School, Don Salvador Benedicto. Yes, proud sa kataga Don Salvador Benedicto. Actually si ma'am, wagi ko ni kaagit nga nangin maestra ko si ma'am kay dire ko sa Bacolod nag-eskwela high school no. Pero sa nakit-anay kami ni ma'am sa Don Salvador do estudyante ako. Feeling ko lang the way kami mag-istorya nga duha bala. Anyways ma'am, subong diri sa aton sa Pilipinas sa Bacolod alas 8:08 sang gabi. Kay medyo malayo kadagin man subong sa Pilipinas. Gidira ma'am ano oras na subong ma'am? Mga around past 5:05 yata sa morning. Aga. Anong adlaw da subong ma'am sa inyo da? It's 25 Monday. 25 Monday morning. Sa aton di subong sa Negros ma'am, las 8 sang gabi Lunes 25 man. So late kamo da mga 12 hours man ang late nyo dira no? Da amo sinaabi no. Late kamo sa oras pero una kamo ya sa technology da no. Kita hindi na. Anyways, ma'am pila ka nakatuig di ma'am sa Arizona, ma'am nga nangin mga teacher ma'am? Actually, I arrived Arizona at around I think 2019. August 2019. Baw sa kasagsagan pag December sa to amo na din si COVID-19 no? Oo. Yeah. So, during that time nga 2020 nga amo gining pandemya paglaptagid, kumusta kada ma'am sa dira sa Arizona? Right away gin lockdown man kami dayon kay it was summer vacation namon, summer break. Then after that ni lockdown kami, so online school kami. Then after that, of course, damo kami cases ng COVID-19 even as of today. Bisan sa school namon, damo kami cases, mga teachers, mga admin namon, mga COVID positive sila. But for me, because I practice social distancing, wearing a mask, and although report ko sa school for my online class, wala ko yan na-infect sa virus. I see. So dira gali ma'am, sometimes daw Pilipinas man may ara sang wag gidyaga sunod sa protocol, health protocol ginatawag. Yeah, oo. Mas lalo na di sila nga even sagwa, wala gina sila ga-practice ang mask. So, amo nang rason ko nga dira sa parte nga area do kadamo gidya patay ma'am no? Pwede isa na ka rason makit-ano. So dira sa aton that is why kalabanan sa mga estudyante na mo depressed kay nilang mga parents kaigo sang COVID so gakapatay. But despite nga may ara sang COVID-19 ga klase kamo ya face to face ma'am? Wala kami face-to-face, online kami. Pero sa mga student namon, may mga special cases kami na nag-report sila sa school. Pero jutay lang na sila nga mga bata. May ara gid man, ano? So, as of today, ma'am, kumusta na subong ang inyong area? Kaya diri sa Pilipinas, ginahambal na gid man sa aton diri nga mga doktor sa DOH naton, nga medyo na flatten na gid man si COVID-19. Most likely diri sa Negros kag Bacolod, diri sa ato may tag 10, 15, sa Bacolod may tag 0, gani kita case diri kun may adlaw. Dira ma'am kumusta da subong sa inyo da ma'am ya? Gasaka gyapon bala or wala kami ganubo, we're rising. Apit pa kay nagsulod kami sa winter season. So nagdamo na ginang case namon. That is why we cannot reopen the school unless na may herd immunity na amo na siya ang or herd vaccination na siya amo na pag-reopen sa school. So wala pagid kami
instruction to open the school as in person. So meaning everyday nag-higher ang number of COVID cases dira? Yeah, that is why nga need ginamon nga mag-vaccine. So sige, para din nata magdugay gid mama, no? At least nabalaan ta mga pila ka naka mga 1 year and mga 5 months or no, mga 7 months ka na da guro ma'am, no? Sa dira sa Arizona. Damo sinaabi. So sa imo tani nga time dire no dira maglululigo magwa ka mga maglagaw-lagaw na tabuan pa yung pandemya ma'am, no, para i-grab mo opportunity blang ara kada maka roaming around ka man tani, no, pandemya pa. Exactly. Damo sina. That's why wala ko galagaw. So ma'am, kumusta, nakapabakuna ka na? Yeah, I've done already my shot last Saturday. That was January 23. Okay. So, mandatory na siya sa amon, sa mga all employees ng schools, sa amon bilog nga district. Basta gaobra ka da sa school, sa mandatory sa amon nga, you take the shot. Pero may option ka man kung mapabakuna ka or hindi. Okay. Kung based sa imo nga religion policy, kung hindi pwede sa religion mo, depende sa imo. But for me, ako nagpabakuna because I love myself. And I love the people around me to protect myself also. Okay. First shot. Magambal kita first shot meaning you have still one shot pa nga ginahulat? Oo. After? Oo. So, after kay, ako, Moderna ako. So, it is after 4 weeks. 4 weeks, mga 20 days or 20 more than days amo na ba, no? Oo. Another shot siya, no? Kaya mo gimana dapat ang kuan kuno mo twice kuno dapat mo ang bakuna amo sina. So, Moderna, ano ganing Moderna don di ko na ba? Ano ganing country, ano nga production firm ni siya gani, ma'am? Actually, produce sa Massachusetts. Dili na sa US. US. Kasi intended siya for US purposes lang siya. Okay. Yan na siyempre, di tama na malikaw mabatian tagid ina ang Moderna nga ina. So ang diri sa Pilipinas sa ma'am kabalo ko kwan ka private ka sa mga kalanabo diri ang kahangawa sang tao di perti. Tapos plus pagin sa mga confusing subong nga mga videos, mga confusing mga pictures nga hindi man gani ma-explain further sa aton nga mga utod nga naga-post dira sa social media pero ang tao nagakahadlok plus the fact pagin nga kung isa do kulang aton sining ideya bla kung ano gining bakuna nga ini din tapati bla. Ma'am, ang first shot mo sa bakuna, kumusta ka, ma'am? Actually, tapos ang vaccine namon, ma-rest ka for 15 minutes kay may paramedic nga nag-observe sa imo kung may allergies ka or anything. After that, ang isa case ng experience ko, wala ko sang may nabatsyagan, all is well. Parehas lang mula sa normal nga vaccine ta. Galing na amula na siya, nangalay lang ang ako nga left arm. Kag wala man ko sa wala fever, wala everything. Amula na galing nag-inom lang ko sa pain reliever kay normal na siya nga mga alay ang kamot mo sa first niya niya. Hindi mo siya mahakdaw, hindi mo siya magiho. Pero after that madula malang na. Okay. So prior nga gin-injikan ka ma'am sa ni Moderna nga vaccine. Nag-agi ka anay sa mga interviews. Gin-interview ka kung anong imo nga person. Ano mostly ma'am anong ginapamangkot gin ma'am? Usually. Actually sa amo diya is online first mapa-online appointment ka kami 2 schedules. Kami sumangita ka sa schedule nga very convenient sa imo. Okay. Then ma-fill up ka sa form nga sa diin may question siya if you have allergies, may mga underlying conditions ka, may diabetes ka, or may mga prior nga vaccine ka. For example, kung nagka-flu vaccine ka, so you wait 2 weeks na bago ka mag-inject ng COVID. Then after that, pag-abot mo to sa site for actual vaccination, interview ka naman uli. Pagpamakot on the same thing. Pag kung okay ka, kung wala man lang mga underlying conditions, you go for the vaccine. Okay, so after 15 minutes nga naka-relax ka na, daw back to normal ka, medyo nadula-dula ng alay mo din sa left arm mo, you're free na to evaporate yourself going home. Do why na problema? Okay na Yeah. Amo malang na, no? So,
Ano, ikaw ma'am, wait, tagahambal sa mga listeners naton nga, pati sundon yun ang ano ha. Kaya taga pamangkot kita sa experience ni ma'am dito, Romila Vergara mo dito. Do, ano ma'am, may ara kita dapat kahadlokan sa imo bing experience na subong ma'am. Di na itong pag-i-force sa mga listeners ta, depende sa ila. Imo lang ya, sa imo lang ma'am. Okay. At first of all, I am a science teacher here. Yes, yeah. Okay. So, yes, we based on the technology and my knowledge about science, I do believe na need sa vaccine. Kag wala kami, ako ya personally, wala akong nagatanaw sa mga kununod ang gina-post because there are some two sides, two faces. Yes. So, I look on the science side. Na sa diin, I do believe in this. Need tani siya. Amo na ginasiling namon, if you love yourself, you have to protect yourself. And you have to protect the people around you. Okay, because we do not know sa amon abit. Like sa akon sa school, kaya ako yung sa school, damo sa amon ang infected. So to protect myself from that, need ko i-vaccine. Wala man, hindi magtanaw siling sa side effect. This is the new normal naton. Protektahan taton self. Kasi wala man, actually yung mga underlying conditions na sa kay ang vaccine sa mga gagwa is 18 years old up na siya. Yes. From 18 years old up ang ginabaksin. Kagang vaccine para na sa adults, pareha sa aton. So to wala may problema. Okay. Dire sa Pilipinas, ginatun-an ang 18 to 59 nga edad gid lamang nga pwede dapat i-vaccine, no? Ilabi na gid tumami na tabo sa Norway to nga 75 up nga mga edad nagkalamatay. So ginatun-an ginasubong diri sa Pilipinas, although nga way pa man tuya sang evidence gid nga napatyan to nila Pfizer gid ato or base na tabuan na gid lang damo na abi. So ginatun-an na di subong. Dira bam sa di same mangyapon dira sa Arizona may ara sang age limit abi ang magpabakuna di same man lang. Excuse me. The same man lang ang age bracket niya. Then kaya mo malagani sa mga upod namon nga medyo maedad na 60 plus nga. Pa-vaccine kay diri bisan tigulang ka maka-teach ka. And so far after nga na-vaccine ako, may app kami nga gina-subscribe na sa din attached na sa CDC nga gina-check ang imo, gina-monitor ang imo health conditions every day. Okay. So after nga na-vaccine ka. So at exactly 2 o'clock in the afternoon, ma-text na sila ang CDC sa imo kag ka naman interviewon ka naman, answeran mo na ang questions. Okay. Kung ano ang ginapabatyag. So monitor ka mo subong. Closely monitored gid ka mo ya ma'am. That's why nga kon maghambal ka binaglain matiyag ko ora mismo may emergency car na guro nga magkadto sa imo dayon da. I-get kanila kag dalon sa hospital. Yeah, may Okay. Kabay anyways diri abi sa aton sa Pilipinas di magrumatago sa imo. We are late always mo bisan sa mga rescue lang sometimes late pero may pag-abot why na patay mo sina amo na gurong ginakulbaan diri sa Pilipinas no amo sina nga mga monitoring abing kakulang guro sa aton di amo ni dapat tun-an pagid masyado ikumpara dira sa Arizona sa sinima tinion. Actually ang instruction gani sa amon after nga ma-vaccine kami is we have to post ourselves sa amon site gidya sa school site namon sa Facebook to encourage the community nga kami nga teachers is vaccinated na and we're protected already so that we can encourage the masses or the general public to reopen the school because protected na kami. Yes, no. At least tonight nabatian naton ang imo experience iya ngati you are good gidya katama no. Hindi lang tayo magpanawag sila nga pabaksin ka mo da no. Depende sa listeners gyapon naton subong. Basta ikaw nabatian namon actually mga nagalantaw sa akon subong via Facebook Live makita nyo da picture lang ni Ma'am Romila Vergara pero subong naga face to face kami sa amon nga cellphone nga duha via cellphone naga messenger kami istoryanay kami subong kit-anay kami tsura namon subong nga duha. Si Ma'am Vergara describe ko lang kay sa picture mo subong kami do si Juan kadi mo do si Yola Valdez kadi sa picture mo yan. So ako ni nagpili kay na. So subong kit-an ko ya personally sa cellphone rather si Ma'am ka very healthy gidya sinima subong kita ko siya no. Kaway lang do ka kwan lang so ina my first shot na siya no. So, you are in good now, ay gid problema, amo na nabatian ta sa mga gabi, and you are exactly kag 100% Pinay from Murcia, Negros Occidental.
nga mambal naton yang nagasugid sa matuod kay para at least maka ining akon actually ma'am kuan ini ng information drive to help our officials diri sa Pilipinas na sa mga dissemination blang ati mahatag sa akon sining program diri sa Action Radio Bacolod via dira sa inyo nga ara naka-experience sa sining bakuna. Aha. Yeah. Actually, basta patigalas, hindi ko bata, may edad na kuya. Yes. Di rin tamanugid. Pero okay lang si mo sugid ang edad mo? Oh, sure. Okay, pila na gani. Exactly, para mabala sa linar nga exactly, I'm nearly to senior citizen, so that is why hindi sila magka-handlock for that. Yes, so magambal ka yearly, medyo isa na lang katatiklod, sinta na pala, no? So, doon po sina, pero si ma'am kagod kay ma'am, no? So ma'am, ang imo abi ma'am, nga, next mga shot, next week pa ma'am, no? Wala pa ko schedule pero may schedule pa ko. But actually, may instructions na siya for the next steps. Nagkatol-katol ka bisang imo nga bayo. Mamangkot lang. Kung may allergies ka to na batyagan, ma'am, kaya iba na muna, kuno mo kung bakunahan ka? Wala exactly. Wala gito allergy. Depende, guro, kung paano ang isa katawang yalawas, no? Magdala sa vaccine, guro, no? Mm-hmm. Oo, but ang mas feeling ko lang, you should be, honest kung ano ang imong mga underlying conditions, amo gina siyang importante nga ti mabalaan sang healthcare worker kung kung matyagan mo nga may diferensya ka sa lawas, then consult ka gina sa imong mga health professional. Yes, correct gina. Amo nang pinaka the best nga himuon dira, no? Sige, basi ma'am masinabad ko lahat sa imo dason la after sa imo ikaduha nga shot abi basi makaayo ko another interview na naman para at least kompleto gibla ang 1 and 2nd shots nimo and makahibalo kami di sa Negros kag Bacolod. Kay sambal ko kay na confusing katama sa mga tao di gadwa-duha sila daw think twice silang iban daw gahambal nga kamo lang tayo bakuna hindi ko magbakuna bisa magkinaano tina bla mga batasan naton nga Pinoy nga amo ginamo di bla ma'am. Normal lang na sa tao nga nang limited katama ang pag-intindi sa ginatuwa nga vaccine. Okay, that's right. Kung ka-intindi ka sa science, ang ginasiling, maintindihan na kagpato mo nga, this is very important. Okay, sige. Ma'am, Vergara, ma'am, basi may ara ka pa i-greet sa bunga gabi kay kagina pag-post ko pa lang sa imo nga nawong sa akong personal account. Sa pagkadamo sa nag-share kag naghambal sa purti gidya ka arisgada kay ma'am. Gamonitor sa subong kay ina pa lang ga pinamangkot na sa live ko di kon tapos ka na kuno interviews ling ko wala pa dugay-dugay. Go ahead ma'am, greet ka na ma'am sa imong mga pamilya ma'am. Okay, not exactly to my family nga sa Pilipinas. Okay. Good evening. Kaglabi na gid sa mga teachers and students ng Sofranio Carmona Memorial National High School. Your mommy lang is just a text away or chat away. Regards na sa inyo tanan. Ma'am, salamat gid sa mga time. Halong kada kay medyo malayo ka gid sa amon sa Pilipinas, no? Halong ka gid ma'am sa imo sa nga trabaho. Mabuhay ka ma'am. Thank you ma'am. Okay, sige. Thank you gid ma'am. Bao, kabuot ni kay ma'am sa akondaan mo. Thank you gid ma'am. Thank you. Thank you gid ma'am. Sige. Action Firing Line. There you have it mga ka-action, si Ma'am Romela Vergara, no? Pride ini siya from Morcia, Negros Occidental and teacher before sang Sofronio Carmona Memorial National High School nga na based dito ya sa Don Salvador Benedicto. I don't know why kadako naman sweldo niya pero nagkadto pag sa ibang nga pungsod iya lagaw na lang guro ng iya gini. Action Firing Line. Lagaw na lang gini iya guro ay na ni siya galagas kung ano pa nga income guro ya do lingaw-lingaw ko galingon ka. Sige, good luck kada ma'am sa imo ma'am kag sa mga upo niyo da, no? Last 8:26. Action Firing Line. So mo na aton sa conversation mga ka-action with Ma'am Romela subong nga gabi iya. So kabay pa nakahatag dugang nga inputs, insight, naka-enlighten man kita sa inyo kung bakuna ang paghahambalan. Pero suliton kong istorya nakadepende gihapon ina sa inyo dira nga nagapamati kung paano nyo i-entertain ang palayag ni Ma'am Romela sa aton diri. Isa ka teacher, talahaon nga teacher mga ka-aksyon, depende na ina sa inyo tanan-tanan. Action Brian Borden. Action Firing Line. Last 8:26 pagbalik naton sinagabong ka nagalinugumba pa nga balita bantayan sa aton sini nga pagpangalagan. Objective
Balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Alright, dali gid lang si balikan tring aton nga iban nga may nabasa kay inaho. Neo Lee, si Bebs ko Olbinario. Good evening Sir Brian, tamiyaw ko lang si Papa kag mama ko nga nagapamati gid subong. Inday Blaza Araman, Lilia Taton, nagamonitor man sa Gardenville, stay safe, God bless. Athea Kim Eriman, nagamonitor man. JM Asdilio Banaag. Action Bri, good evening from Kabankalan, more power, God bless. Salamat. Carol Montoya Araman, tamyaya kuno si Bambi Hestosani. Jobor Ligarda, Sir, good evening, patamyaw lang mga taga-doctors hospital. Nga mga gwardya gapamati kami sa imo. Ay, may gabi na sa inyo tanan-tanan, kumusta, kamuda? Oo, Maria Fe Maravilla. Good evening, Action Bri. Great ko lang, Amado and Nena Tamayo from Palawan. Wow, layo ba? Virgo September Araman, Alma Agravante Sabater. Virgo September man ara, again, Aquarius Maldita ako. Good evening, Action Bri, and also to all listeners of Action Radio, stay safe and healthy. Minda Lialto. Gina-ignore ko yaw siya, ignoring you. Why? Anong akon sala sa imo? Minda Lialto. Nagsala lang sa guro pindot. Sige ma'am Minda. Hambalya kay namian kung magkadlaw ka dula kapoy ko, stay safe idol, God bless. Idol ako gali. Okay. Marlo Hostado Clidera, good evening Sobray. Keep safe sa lahat. Salamat. Ivone Castillo Barbon Sobrano. Ay, si Ivone. Hi, Mamilang. Ay, si Mamilang galing ng tawag. Oo. Elia May Brillantes. Ano ang brand nga ipagwa nila nga vaccine sa Pinas? Ang tao na hadlok lang na kay ang trauma sang dingbak siya. Reported side effect, the amon permi lang ginatuyo. Pero so far wala siya adverse side effect. Actually, ang COVID vaccine doesn't mean that you won't never have COVID at all. There's still possibility magka-COVID ka pero hindi na siya amugid na ka-worst ang epekto si mo ka-COVID at least. Salamat sa information. Ana Mandrigos Rob, correct kagid sir. Be a role model first. Kay paano mapati ang mga tao nga ang vaccine is safe kay sila mismo ang leaders, hindi gani magpabakuna ayhan mga ordinaryo pa nga tao. Sa Europa gani ang mga leaders mismo ang nagapauna pabakuna pro while Philippines maulihi sila why hadlok how kung safety ang vaccine nga agamiton nyo ma-wait na lang kuya sang Pfizer sir. Elia May Brillantes, at least makontrol lang ang mortality rate, ang mangin manageable lang ang cases ka COVID. Jo Colambro, musta ko na mabinay ka Calambro family. Alagasahin from Baguio City. Salamat. Lance Kimata, yung gabi Action Bri, okay man gini si Miss Vergara. I salute you, ma'am. Chivel Bambi Ramos Histosani, Action Brian, tamyaw ko si Carol Montoya kag kay Shalane Duran. Good evening, Bambini sang La Carlota. Bong Vilboards Jr. Alma Ladag Araman. Alma, hindi kami na pwede ni mama sir kay may hapo kami. Check nyo gina sa doktor nyo. Romy Agsam ay parang influenza vaccine din. Masakit at mamaga. Okay, thank you. Rosine Tabebe, nagamonitor man. Ibrahim Hasay, negosyo. Ari naman ang negosyo. Sila na tanan nagluwa diho. Katalaka gini sila yaho. Basi mapanas mo ni Toto JM. Tiway na ko basahon. Di kay galinapta na. Di na to. April Masbate, nagamonitor man. Okay, sir, ano ayhan nga brand ang ipagawa nila sa vaccine sa Pilipinas? Ferdinand Lombre. Sir, good PM. Lihog tamyaw sa Sanday Jovet Lombre, Leia Lombre, Nene, Midel, Bade, Midel, Tanan, Dakotan, Dako, Silay City. Salamat. Philip Laurente Araman, Marivic Dunes. Good evening, Sombray, listening from Country Homes. Keep safe. Salamat.
John Ramos, amo gini ang nami sa firing line kay tiruhay na diya, tiruhay sugilanon kung maigo kati sa kam kaya. Sige, tiruhay hindi ang sadya pag kay John Ramos, tiruhay pag niya. Tiruhay ba lang galing John. Ba lang ning tiruhay ta diya. Di nang tamang tiruhay sa sagad pag ni si John mag kuha niya, linya sang iyang istorya. Okay, sige. Nabasa ko na ng iba, no? Hindi ko mabasa ang iban kay ini lang mga buisihit nga mga negosyo nga iniho. Duway ba ni sila ya respeto man? Ano ni sila man? Tani isa lang, no? Kung gusto, gid isa lang. Pagkadamo sa ginapamutang nila, susko. Sige, relax lang ko ginagmay, ha? Mabalik ko dugay tapos paki-share sa aton nga live kay para maka-inform pagita sa iban. Salamat, mapuhayway ko, ha? Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Pagdayon, Aksyon Radyo. Pagkulong yung kag Negros anon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Babakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na nai saan ang mga kahintangan responsable na pagbalita pagdayon na italak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang at palangga Aksyon Radyo
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Layo-layo siya galing, no? Pero pamakal sa mga komprador to 116 kilo. Pagabot ni Bligya nila 250. May transport pa mo. Ipa-transport pala gastuhan pa nila. Action Firing Line. Good evening, Sumbray. Ginatamyaw ko akon bata Roy De Los Santos sa Barangay Batuan, San Enrique, Negros Occidental. Sige, salamat gidra sa inyo. Action Bray, 70 na ako siguro hindi na ako mabakuna kay may maintenance ako sa high blood. Si God na lang bahala sa ako na. Prayer na lang tayo kay Action Bray. Oo, interviewon man na siya na yan. Hindi man na basta-basta nga ang aton sa autoridad mang pangbakuna, mang-interview man na sila. Action Firing Line. Tapos nugid ka gidya manugid ka gidya sa imo sining sitwasyon. Hindi mo pagsundon ining nagalalabot di sa Negros Occidental nga hindi sigurado ti subong naglibog ulo sa aton sining gobernador mga kaksyon, ano? Reports. Ari sa linya ta Action Marlon Hinavia. Amo ni nga balita o Action Mar, mayad nga gabi. Action na bray mayong gabi balis sa maabot ng Miyerkules mahibalon tar na ikon bala Yuki variant coronavirus gidman ang ari na subong diri sa Negros Occidental ina pananglit nga mag-positive ang swab test. Nga ginkuha sa hindi lamang duha kundi 4 gid mga Negros aron Action na baray. Kundi hunat report ton magasawa nga taga Banwasang Pontevedra nga ti subong gani galibog pa rin komisaro nila kung paano nila sabton ang kaso or plano nga papasaka sang kaso sa ilasang provincial government tagod man sang misdeclaration sa nga pag sugid sa information pag-abot nila dari sa pungsod sa Pilipinas. May duha pa aksyon na baray nga
hindi iya galing halin sa United Kingdom, Aha. kundi siya man nga pungsod. Ang una na mention ni Governor Bolakson kaina, Mhm. taga-Sudan San Talisay ini siya. Halin sa Virgin Island, Uy, Virgin. wala galing ma-mention ni Gov kung anong pungsod. Pero sa nabuloan taksombray ang Virgin Island, British Virgin Island. Mhm. Tapos sa lingkod sa Britain. Britain. Oo. Ang ikaduwa, halin sa pungsod Egypt, taga-Sudan sa Bago ini. So, apat na rin, kaya mga swab test ang kuha sa sining apat man ka mga persona. Nagsabong lamang nga adlaw, ginpadala na dito sa may Metro Manila. Kaya dito nagsunbray, i-examine bla. Kundi ang dari sa aton, yung mga molecular laboratory, COVID-19 kaya niya, RT-PCR test, nagsunbray na. Ining si apat niya, bago naman nga test, hindi niya RT-PCR test. Okay. Separate ini nga test, agad dong i-determinar kung balayo kay variant coronavirus ang kara sa lawas sa apat ni pina kung mag-positive. Pati dito na sa kwan sa Philippine Genome Center, PGC, na ila sa nga headquarters sa opisina ara sa UP Diliman sa Quezon City, Metro Manila. So, ang bal ni Gov, hindi na maglawag. So, mga Lunes, yan padala na. Miyerkules, pebaloan ang resulta. Ang status ang ining apat ang sobriety strict home quarantine ining taga-Bago kag Talisay, pero ining sa Ponte Vedraya gina sila sombray sila sa nga balaya sang Banwa, yung silo gina sila nga duha sa isolation facility sang Banwa sang Pontevedra. Now, kung mag-positive gid man sa yoki variant ang sombray, ang bisan isa lang sa ila sinili. Ambal ni Gov, hindi man siling kulbaan gid tanto ang Negrosanon kay hindi ina makabid nga local transmission. Okay. Oo, kay ang ilag sombray nga mga close contacts atong mag-asawa, nakilala naman to, close contacts nila. Kamo naman ang sombray, sunod ang kuhaan sang swab test naman eh. Aha. Depende sa mga resulta. Sang saling test for UK sa apataksyon na bray. Kabay pa nga. Pero atong ang mga naka-close contacts ni mag-asawa action Mar, subong na control naman ni sila. Ang ila sa nga pinakauna, close contact, ila man lang sombray nga bata, may nakong exposure sa ila. Okay. Popot man sila gani subong. Bisa nag-negative tong bata, no? Kay kundi ang mag-asawa niya nag-abot sa Pilipinas via Istanbul, alin sa London, United Kingdom, December 30. Aha. Din-swab sila, gumawa resulta December 31, negative. Sila nga tatlo, pati lang sa nga bata. Pag January 16, naghalin sila sa Metro Manila, puli din sa Negros, abot sa Silay Airport, ginkuhaan sila liwat swab. Kaya man ang protocol din sa nga provincial government. Amo tong swab nga pagkuha sila nga nag-positive ang mag-asawa. Pero bata negative gyapon niya. Munang medyo ako na sobrang medyo magkalalibog pa. Kaya bata yan negative. Ang yesa ni ganikanan is positive. Pila gani edad sang bata action Mar? Mga 20 plus. To magamusin na to pag kabupungko kung isa hong itangay pa na sila kuno pagkaon nila da gabiyahe sila mo. Nabuna blad. So atong pag-positive action bray sang ining nagasawan hindi pa tuya siling UK variant kundi COVID-19 tuya. Okay. Kaya ang test naging kuha sila pag-abot sa mga airport, RT-PCR, amo na ganigin re-swab ang magasawa action bray. Kag ining bago naman nga nag-abot diri halin sa Egypt kag Virgin Island, taga-Bago kag Talisay, ginupod na sila swab para ma-determinar kung yung okay variant o hindi. Yari si Governor Bolakson.
to Manila to determine the new variant. So they took another swab. The sample kit that we used cannot be sent to Manila to determine the new variant. So they took another swab and the samples will be sent today. That already also includes the two others who actually declared where they came from. Okay, a foreign country also. So wala problema. One was from Virgin Island, the other was from Egypt. If it arrives there today, Wednesday siguro latest. Apat swab. Yes, ang couple. Well, we have to be careful, but the treatment's the same. The number of days, the quarantine period. And if you tell us that the UK variant is already Negros Occidental, no? That's the bottom line, because these samples that we're sending are from individuals who came from other countries. I only know of the couple there. We did not allow them to be transferred in our quarantine when finally we learned that they came from UK. So they're at home quarantine now. Ang same na ginamuno ni Governor Lacson, same action baray, ang health protocol wise ang dapat ligwaton. Ang maliwat lang kung mag-positive sa UK variant ang ining isa, duha, tatlo, apat naging swab test action baray, amo na namalain nga balita. Kag pinakamasubo nga balita dari sa Negros Occidental nga kabay hambal ni Gov hindi lang. No? Ang mag-asawa, gina-finalize pagsumbaya ang plano, mapasaka sila sang kaso magudman sa pagbinutig. Mapadala si Gov sang report, address sa National Interagency Task Force. Kagahulaton ang sabat kung balan anong ma-recommend nila, kung pwede. Makatake sang legal action ng provincial government against sa sining mag-asawa nga edad 52, ang isa 59. Bauti mga tubang isla kaso gali ni Action Bar, no? Oo, gina-finalize pa naman Action Baray, kaso may pasaka sa ila, wala tagalin na mention ni Gov kung anong particular nga case. Bisan man negative sila sa new variant kay ini kasuhan sila gyapon Action Bar, no? Amo nang sitwasyon. Amo na Action Baray ang hambal ni Gov kay para nga mangin serbi bilang election kag pahanomdom man sa nagaplano magpuli diri sa Negros Occidental nga diligid. Hatag sa salag nga information kay hindi lamang Action Baray ila kang ulingon maapektuhan sa ulihi pati nang ila sa miyembro sa pamilya. Kung sa bagay ang kaso di ang pagbinutig way man labot kung positive or negative kada Action Bar, no? So ginakabig nga misdeclaration. Managan Mr. Gov ang ginhimo sang sining mag-asawa. Ang ka-action gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Herboya una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Kita mo mga tubang kay mo kaso ya kung di ka manugid sakto Action Oliver. Na nugid lang bla kay buligan ka pa sa gobyerno. Action Firing Line. Buligan ka pa na isang gobyerno padihot pagid ko na nang mabulig si mo. Oy may gabi lang gali sa kay kuano. Naga-monitor subong si Nanay Jutay, Nene Janice Banban Julius ang iya sininga husband nga si Hipli halin kay Baby Biligorio dira sa DSB. Salamat gid sa pag-monitor. Las 8:49 na mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balik
Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nagkalintangan Responsable ang pagbalita Pagkain na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan. Siyempre, di taman pagkalipatan. Kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. May kabilang kay Hilda Catalogo Vicente. Good evening, Action Bri. Monitor lang ko di Manila. Agad na si always. Patamyaw lihog mga utod ko da sa Tangob kag sa La Carlota City. Alisbo, no? Nazareno kag Subiron family. Araman si sa ako na lang Bariga. Nagamonitor man ang Bariga family. Ginatamyaw niya sa Purok Locsin DSB. Si John Biramos, Action Bri, basta binutig, wala gina namin nga resulta. Bisan diin nga sitwasyon, correct na? Aha. Noel Amar, nagamonitor man sinimat tinion mga kaksyon, no? Nami paning balita, tanay Action Dale sa Lazaro, party sa 650,000 doses, palang pila gining biliya sini. Kagang isa diri ang bal ni Councilor Novero doon di naman gyuro kinahanglan gid ba gimo pa sang mga ordinansa nga hindi pwede kagwa ang kabataan nga naga-edad balasang napulo tubtob 15 anyos nga ordinansahon pag daw sakto niya councilor Hindi natin magulo ordinansa hatag na lang sa poder sa mga ginikanan bisan ano pa nga ordinansa na kagkaroon kung may na pandemya amindahan ta naman why na si Dennis Richard Tiboroma ganun nakapangamuyo na ho Mayang gabi lang kay ng Iska kay Mercy dira sa kay sino pa no damo nagamonitor sa Manbanaw damo kanan sa Manbanaw salamat gida Why na kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Kantong Station Manager Action na Magbanwa. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ginupdan man kita din Action Oliver Pason sa technical side and JM Baikin, Action JM Baikin sa aton sini nga IT mga kaksyon. Maghilibati ta buwasa. Anyway, sini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid no. Maglibati tabwa sa mga pon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.